Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat na bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yara kita sa ika-14 ng adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayontang oks lang kita sining mga inoras, no? Ang syudad sang Bacolod ho. Sa gihapon gahulat sa mangintikang sang National IETF nga kung sa din ginrekomendar ang syudad nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. May mga pila na ka mga lugar, actually hindi lang diri sa Bacolod, kag Iloilo, lakip naman ang Aklan, no? Nga ginpaidaloman sa MECQ. Ay, pwerte. Ang pamatyagan kunin sa National IETF do ga pinagusto lang nga kun ihambal nila amo lang ina mga kaaksyon ang tumanon, no? Pero tinagalaom kita nga matagan ini aksyon kag magapabilin lang kita bisan pa man nakaligad nga GCQ, MGCQ, amo man ang gihapon basta importante tumanon lang sa mga tawo ang saad kunano ang sa health protocols mga kaaksyon. Kay kabudlay kung mag-MECQ kita may mga limitasyon naman nga himuon ang atos ning gobyerno sa pamalakad mga kaaksyon. Ti wala pasang say dire
ang National IETF angot sa mga apelasyon sa mga lugar diri sa Rion size mga kaaksyon. Lauman ta niya kung ano ang mangin desisyon sa National IETF umpisa sa Hulyo 16, no? Ti Biyernes ina nga adlaw lang taon ta kung anong mangin desisyon nila sini mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon BBB. Liwat kita nga magainop danaya sa sulod sang more or less isa ka oras kag tunga diri sa aton sining pangalagad. Sa kinandan ang aton sining mga kaaksyon sa mga barangays kag sityo man o kung purok diri sa syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Thank you gidli sa Facebook ha. Ara na kami sumbong sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, no? Thank you gid. Thank you gid mga sirs and ma'am, no? Ayos. Sige. Karon nga adlaw hatagan tayong talupangod ang mga reports sa aton sining mga action reporters kag kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod kag ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time karon dugay-dugay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta yang ato sining mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental? Gisikyo ko nung probinsya pero ti sa gyapon ro andam lang kita kag lantawon ta ining COVID-19 digid kita magsaligid kung nagapanubo kita mas mayo nga magnubo pagid ini mga kaaksyon kay daw double digit pero hindi tama kataas kahapon ang record kabayon tang subong adlaw mangin manubo pagid no. Sige sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Kalakipman ang aton sining mga kaaksyon didto sa Oriental side nga nagapamati na sa aton sining broadcast mga kaaksyon kag sa bugos nga Rayon size. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Magainop na kita, tubdob kita sa tak na launay media kag sa later part karon sa aton sining programa ang aton sining taya broadcast po ng Aksyon Radyo Iloilo. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Ano mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay ang balita sa Kapitolyo Provincial kay may ginapatigayon pang meeting as of this broadcast time ang mga taga-pamaba sa Kapitolyo Provincial. Karon dugay-dugay pa mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Tayhopon paghatag konsiderasyon sa apelasyon sang alkalde angot sa MACQ proposal sang National IETF ginalauman ni Vice Mayor Elcide Familiaran. Kag nanutong latest ang mga tagreklamo bato kuno sa pagparehistro ni Congressman Albi Benitez. Dating Congressman Albi Benitez nagreklamo iya ang mga pila ka mga pumuluyo dira sa Mandalagan, no? Ti normal lang naman may reklamo. Ti normal lang ina mga kaaksyon nga ti panon man sang Commission on Election. Karon dugay-dugay kung anong latest nga mga development parte sa Commission on Election samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa
Presensya kuno sang duwa ka mga eskape sa Negros Occidental District Jail nakitaan sa Barangay Alangilan negatibo to kuno sa hipe sang Police Station 5 nga aligasyon, no? Wala man to kuno siling may araman katapusan, wala man siling sa mga kapulisan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, gabalita ni Akson Alvin Graba, mga kapulisan sa probinsya nagapanguna sa weekly police operations sang Birada Simana sa Bugos nga Rion 6. Sa patrol nga balita IRR para sa plano sang napulo ka tuig nga validity sang lisensya ginahulat pa. Lawig ba kung maaprubahan ning 10 years ning validity sang lisensya? Kalawig katama, no? Grabe, mag-igo ka mo magkita isang LTO after 10 years pa. Ay na, ano nga sitwasyon. Samtang sa Bacolod City Government or sa outside naman nga balita, igabalita ni Akson Rodrigo Tibo sa syudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa isa ka persona nga nakangkon sang ang may kaso kagin arestar sang pulis matapos ginpicturan ang hubog nga nagahigda sa dalan kagin post sa Facebook. Amo nang budlay sa cellphone kung kaysa ano lang makita mo, picturean mo dayon niya. Wala na privacy lang isa ka tawo. Amakin mo na gahigdaya kay nakainom sa iya. Ay, ginpicturean pasang ay perte. Sige, basta mag-aligmat lang, especially mga cellphone ngayon na. Gamay lang tingki. Dayon picture, dayon ipost sa Facebook mo. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Sige, karon dugay-dugay mga detalye sining ginpang headlines naton mabatian diri sa aton sining panglagad samtang nagachibog na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ilabi na sa mga kaaksyon dira nga nagpamati na sa aton sining broadcast. Sige, pag-chow na kung wala pa ka-chow, no? Kang magpamati na sa aton sining broadcast. Gina-acknowledge sa mga kaaksyon via Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod, no? Karon dugay-dugay ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program plus ang aton sining mga kaaksyon via www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa aton sining pangalagad. Sige, daligid lang kaya rin ang resultaho sa Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw mga kaaksyon July 14, 2021. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL 23 kag 8, liwat 23 and 8. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, samtang ro idag-idag kamo kag nagapamati na diri sa aton sining programa. Daligid lang ha kay hatagan tanay anay igtalupango do ang mga likes kag nag-share sa aton sining programa. Hindi lang magkapadala ka mensahe mo, i-likes man kag i-share lihog ang aton sining programa. Ayos. Sige, daligid lang ha. Thank you, gid gali ba, kadamo-damo sila ba? Sige, karon dugay-dugay lang mga kakson atagan to na igtalupangod diri sa aton sining pangalagad. Ayos. Diri ta sa Piako kay ma-check kita nay daw nahidlaw man ta sa inyo
Do nahidlaw man ta sa inyo ni nga pila man ka adlaw no nga naggamit kita na temporaryo. O sige. Ayos sa mga kaaksyon ta. May lang nga pagpamati kay Perks Pix. Kay Perk Pix. Ay, perti ha. Perk Pix gidya ha. Kay Jerel Gadudo. May lang nga pagpamati Jerel Gadudo. Alunan Suset kay Christina. Aileen Rojo. Daday Hilado. Josephine Rice. And Judy Dunn. Sparrow Scrapyard. Ay, perti si Sparrow Scrapyard no. Vicente G.R. Siscar, may lang ang pagpamati, sir. And Marisa Roquiro, Vanessa M. Mayo, Niepes A. Jasmine, Christine Minies Villalobos, kag Rochelle Fulgencio Sosana. Salamat, gid, no? Kay Dad Saberia, Kati Calatrava, John Vicente, Erwin Bailon, Miles Brian Escalante. Thank you so much, Miles, no? Kay Rochelle Evangelista, kay Sep Jos Martin Aliling, salamat gid Ami Vidal, Bobby San, kay George Gargasiran, and sa kay Armani Bald. Grabe maningalan niya ba si Armani Bald? George Espayos, may lang ang pagpamati, George sa. Kay Romy Castillo, Dante Vaflor, Rodel Vasquez, Vanessa Catanyag, and Regan Mides, Arnel Po Disamparado, Lito Sicondes, Valencia Kinet, kay Maymay Ledesma, and sa kay Pinel Sosia Obrique. May lang ang pagpamati, Pinel Sosia Obrique. No? Jolie Militado Patrimonio, araman siya, kag si Robert Troma, si Emma Yanson, Rosalie Elizalde, Romnick Sakin, Romnick Sakin, may lang ang pagpamati, Toto Romnick, kay Totoy Bibo, Eleonor Regby R. Agravante, Niel Brian Baloes, kay Ninita Rizano, Marlon D. Sos, Edith Biasca, Maria Jinjin Topaz Pinol, may lang ang pagpamati, Maria Jinjin Topaz Pinol, and Jocelyn Libon Dispoho, kay Diaz Ganter, Diding Alojamento, kay Torres Alex, and Nilisa Belves Alpay, Hananeya, no? Kay Rose Flake, may lang ang pagpamati kay Rose Flake, Madeline Cordoba, Jinky Dialagdon, Richel Barito Banias, Riker Partosa, Antonio Flores, Maria Velia Alba Rendon, Allen Balahadya, Alisin, Ryan Hilboligaya, no? Maria Isabel Rios, Florencia Villacampa, Somsodin Tumugdamada, Vingiloxin, Tomas Brunyola, kay Mama Jeanette na lang ang pagpamati, Alex Monteza, Dindo Alahar, and J. Dalisan Filio, correct ni sa? Kay Jack Katindig, Marjorie Mijares Bulyag, Jesse Bautista, Manjo Arnijo, Jeneline Warba, Tanya Ramos, kag Josephine Postrado Villanueva. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid, sa inyo. No? Sige, karon dugay-dugay mga kakson, dugangan to ng mga ginpadala ninyo nga mga mensahe. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Dugay-dugay lang. Daligid lang mga kakson. Standby! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:59 at oras daw kada siglang sang orasan tano. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid kon pamangkuton ninyo ako, no? Kinanglan talang mag-DTX 500 kap
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:01 ng aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba makadto kita sa patrol ini may kantanan sa internal rules and regulation para sa plano nga napulo ka tuig nga validity sang lisensya ginahulat pa mga kaaksyon no suno sa LTO Bacolod. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, ginahulat na labang karon sa tagapamuno sa licensing division diri sa LTO Bacolod City District Office ining IRR o kun implementing rules and regulations ikan man sa DOTR o kun Department of Transportation angot diri sa plano nga pagpatuma na sa maabot nga Oktubre ang napulo ka tuig o kun 10 years validity sang driver's license. Sunod diri kay Susan Guara, wala pa nakaabot sa ila opisina ang ining IRR kag ginahulat pa lamang nila sa karon Action Rex na lakip na diri kay ginahulat nila diri ang guidelines bala Action Rex as to kung pagaistoryahan pila ang payment pila ang bayad kung halimbawa i-implement na ni Kag anong mga procedures na? Action Rex anong Kag sa no may effect na ang 10 years validity? Oo, amo ni ang ginahulat na lamang nila Action Rex. That is why paagi sining implementing rules and regulations posible diri na nila maibaluan as to sa mga requirements man nga at 10 years. But as initial Action Rex mayo man initial information na gikan kay Aguara sigurado kag pwede makakuha o maka-avail sining ginatawag nila nga 10 years validity ang mga drivers nga hindi pasaway. Sigurado drivers nga wala sang violations samtang ginauyatan niya o kung naga-perform sang iya sining trabaho o kung nagadala sang salakyan. In short, Action Rex, hindi pasaway ba lang ang mga drivers. That is why makabig man ining isak regalo o premyo sa hindi pasaway nga mga driver. Pero kung may problema kaga ini luyag nila ibaluon man kung halimbawa ang isa ka driver damo mga offense abi o kung may mga ginatawag bala sila Action Rex nga violations. Basta importante limpyo ang record mo. Amo na. Oo, kay ma-check man na nila kung may record ka sa computerized nila dira nga recorded bala kung may mga violations ka ti amo nang hindi ka maka-avail. Action Rex muna kay reflected ba na tanan through makitaan man ang anong klase violations may arang isa ka driver di kitaon kay centralized man Action Rex ang and centralized ni daan. Tuyo diri nga ang plano diri Action Rex no kay Guara nga again proposed kung iga-implementar ang ining 10 years validity kay para maibitar Action Rex ang mga aksidente sa mga dalanon, and that is why amuni Action Rex nga ma-encourage man ang mga driver nga hindi gid magpasaway para kag maga-observe gid sang nagakaigo nga rules o traffic rules Action Rex kag isa pa diri mabuhinan man ang ila sini nga backlog. Now, gipamangkot naman Action Rex, di paano niya kay 10 years, ano posible ni base bala ko lang taon ta ang lisensya base in 10 years o in 5 years or in 3 years pa lang maguba na ang lisensya like papel ni ka klase o kung piluon mo magisi dayon suro sa iya hindi mangguro. Oo, mayo ni nga klase ka nga isang ging na usar ta subong di ato niya 5 years. Hindi mo man sa matandog sa wallet mo kung why sa mag-check sa imo? Oo, hindi sakto. Alang-alang ipakita mo na or mag-process ka na kinanglanon ti ara na. At unless kung permini ang gagina kakasa wallet, ati wala na yung guro ya. Lisensya mo. Ikaw na naman, pasaway ka naman. So, ako na mangin na problema, no? Now, suro sa iya, iniya, may durability gid Action Rex. Ang ining klase sang lisensya. Ari ang pakayag ni Ma'am Susan Guara. The qualification is in no apprehension whatsoever. Why the
How true was it? Nga mag-umpisa by October of 2020. Ay, buhay pa. As of na wala pa. Buhay pa kami ay alam ginakaptan. Implementing rules and regulations wala pa. Buot sila naman wala pa tabasihan. Na mag-implement sila. So, ang ginahulat na lang galing sa karon, ang implementing rules and regulations. 2018, ang pag-umpisa ta 5 years, tapos after how many years? Makakita 10 years. Yes. Ako hindi pa ko sure ha. Kung ang fee, ang plan, just in case mag-renew ka for 10 years, ma-increase siya o pareho lang, this mas 5 years. Eh wala pa man kami kabalo kung ano ang implementing rules sila. So, masayo man na gani at least madiklag ng tao dito sa mga Pilipina kay mas lawig ang renewal mga 10 years, imagine. Especially sa mo, sa pangakili gani mga tao dito sa mga pero kahit we have to observe the protocol so i-control din naman. Masin pala, 10 years daan ha? Sige, gano'n na. Ito yung quality sa buka kung ang lisensya namin kaya compare kung ang una. Pagbuta ba lang ang lisensya? Although nga paid up, hindi na sa pulang tawon, pero durability-wise, mayo ni siya. Hindi siya mapilo, hindi siya mag-lagtik pala, mabuka. Aksyon na Rex ang kabahin lamang isang pahayag ni Mrs. Susan Guara. Pero sa implementation, wala pag-inaksyon na Alvino? Oo, ginahulat nila kay way sila kabalo kung pilang sukotabi o kung pilang face. Kung pila ng bayad sina, kung mag 10 years, kung may additional? Yes sir, isa pa na. Pilang na bayaran mo to sa 5 years mo, ha? 5 years ko, yan ay kayong kubing. Pero depende pa na kung anong computation nila sina. Yes, action na Rex. So, depende pa niya sa computation kay ang 5 years ko diri nga akon ginbaydan. Ay ba 5 years? Ari action na Rex ang akon na nabaydan in 5 years. Nabaydan ko sobra 1,000 action na Rex mo. Ate, damo ka man niya. Hindi, abi ko 1,700. 727 lang. In 5 years, ha? 7, so butsing ganun, kung madugang 10 years, visa ni times 2 pa. Basta importante, maka-avail kita sa ni Action Rex. Sang 10 years validity sang lisensya. Report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12. 9 na nga tunuras matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba. Kantuan tang balita ni Aksyon Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Mangyahisayod tanay sa syudad ta paghatag sang konsiderasyon sa apelasyon sang alkalde angot sa MECQ nga proposal blaho sang National IETF ginalauman ni Vice Mayor Elcide Familiaran. Kay daw na surprise gining halos kalabanan kagabi nga kuno-kuno kay ti way pa man magwa mo pero ti isa kadlaw before pa man siguro kuha na ini, na naglapta na ini, ti amuning nabaton sang Bacolod, no? Ti anong pagpalayag sang aton sining Vice Mayor sa sining apelasyon sang alkalde, kagiban pang mabalita, gikan sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Action Art ay hopon, Action Art. Action Rex nagalaon ni si Vice Mayor Elcide Familiaran nga tanipamatian sang National IETF ang appeal no nga natalana ipadala ni Mayor Ping Dia dito sa National matapos nga nakabaton siya sang information o kurang city nakabaton sa information regarding sa sining ginaduso karon o kung ginaproponer in fact the proposal ini kag recommendation mo sa national ang Bacolod City umpisa sa July 16 no kag tubtub sa katapusan nga bulan nga adlaw sa sining nga bulan ipaidalom sa MECQ nga quarantine status nga para iya kay Vice Mayor Elcide Familiaran piway labot nga may kabudlayan na
Basi, sila nga, why man ba na mahatag dito yung sakto yung data, pinaka-latest, na ang Bacolod City naglubo na ang record action na Rex, kabisan sila, why ka-expect mo nga mo ni ang recommendation sa National IATF. As a matter of fact, di sila nga pinamon nga ni kung ma-maintain or mas ma-downgrade pa, especially nga naglubo ang pinaka-latest nga datos sa Bacolod City. Now, magugin lang na interview ko si City Ademan. Pero babati ko din na yun, ang tingog ni Vice Mayor Sinto Linyaran sa iya siniya personal ang paglantaw siniya update. Kaya magugin lang natapos mo na meeting din sa Bacolod mo. Kung lang mo on, dugay-dugay. Pero ipabati ko na una ang parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Why the choice kung hindi nila pag-grade? Honestly, kung man lang mo may mga restrictions ka sa church activities, instead of 10%. Okay. Mga family gatherings or mass gatherings, immediate family lang. Ang mga wake, burial, immediate family. Kita dako yung chances, kita yung aton cases are going down more. In fact, 42%. For the past 2 weeks. Kasi sa lang paglantaw ng sa data. Now, ang parte kay City Administrator kag EOC Executive Director M.A. kay nag-meeting na ng Sunrex sining aga mo ang mga members ng EOC ang matabo sining gali kundi may appeal sila yung prepare ini nga appeal mag-construe pagali sa regional IATF. Now, alauna sining hapon as we speak gapreparon sila subong sa online Zoom meeting with the RIATF mga officials. Ay dito nila pero din gini nagalin ng rekomendasyon sa regional IATF or sa national na rikta? National Action Rex ay nagwa. That is why nga regional IATF yan nag-appeal man. Ito pala ang i-presidente sa Bacolod sa RIATF na nag-appeal sa mayor kag inang apelasyon ni mayor aktual na sa RIATF kung nakita sa RIATF kung may rason na nag-appeal si mayor sila mismo may man recommendation na mo na i-appeal man ito sa National Action Rex. Kaya mo lang process sila ni City Administrator M.A. sila nga tiginatinguan nila mo na maplastar suboy no kay ay pag-away gani sila kapamin sa Action Rex mo nga kung ano na matabo ko ng kaso yun na mag-ECQ kaya nagapati ang EOC na kung tani i-maintain o mas manubo pagid ang aton quarantine status. Ano ang gina-expect nila sinilaraola sa hapon yari si City Administrator M.A. Dahil sa nagsama si pakasulod na kay Badri ko lang pag-game sa akong kurwa kay mag-uugin lang na interview si Ma'am M.A. Diba si pakasulod si Ariel pala yung sa next. Sige. Dahil lang gid. Kay parang at least batian kaya ang data niya may malamig po ng data ang i-present nila so that ano ganito karon sa po ng meeting no? Meeting to with RIATF to ya. Sa appeal ni Mayor kung nga ma-appeal sila. RCCP Ademan. Ibutang to nga ito niya data ang recent 2 weeks balan mo ang benchmark na ang bilang parameter na ginatanaw sa National IATF is the growth of cases during the kada 2 weeks na evaluation mo. So ginatanaw nila ining 2 weeks, ining recent 2 weeks nagsaka bala, nagduble, nagbanaog, kina-compare na from the previous 2 weeks. So, ang ato data, sumbong, pareho ang data namon sa DOH Region 6. Ang ato ni real-time dali sa Emergency Operations Center. Nanaog ang ato nga 2-week growth rate. Ang growth rate nato nanaog by 42%. In short, sa the last 3 to 4 weeks, mas taas by 42% ang cases kumpara sa subong ang ining the last 2 weeks ngayon. Ang ato nga daily attack rate, ang attack
calculate naman niya, action art, muli siya ang number of persons na gaka-inset for every 100,000 na population. So, attack rate previously, sa previous 2 weeks, was 17. And this recent 2 weeks, nanaog siya sa 10. So, nanaog. Ang ato niya capacity, healthcare capacity utilization rate, nanaog man. Ang less than 50% na kita subong. So I think it... Action art? Action Rex, Risa. Hindi kita ma-downgrade eh. Kung talawin mo pa sa numbers na ito, pwede pa kita ma-downgrade sa MEC. Muna Action Rex ang palayag ni City at MN. So, ini nga hapon, alauna, kaupo didri ang pinapagid ka mga ara sa medical society sang mga medical na mga personalities na members ng UOC nga mo niya maupo dito eksplikar bilang kabahin sang nung nagmatabos ang city kag gina-appeal nga tani hindi lang pagdayonon ang gin-recommend sa National IETF na pagpaidalom sa Bacolod sa MECQ. Kung mag-modified enhanced community quarantine ta, lain ni sa GCQ? Lain sa Action Rex kay pariyo na sa mga public transport manubo pag mo. Kung naga 80 ta subong or 50 capacity ta subong mga 30 lang ni manubo? Manubo na, nason na para na sa mga lubong subong. May mga limitasyon na. May mga limitasyon gina. Pero sa gios ang tawo, siguro daw muamo mo lang siguro ni. Sa giyo ti siyempre may epekto man Action Rex na-review ko gani nila kay last year September pa nakita ko di ang sa executive order ni Mayor yung MECQ ang Bacolod last kwan pa mo September 2020 pagi sa executive order number 16 siya sa Bacolod series of 2020 pwede lang butang ang mga regulation na kung nagtawang tax so wala yung changes ang mga manigapon ay matabo unless na may mga idugang siguro na ang National IETF pero kayo ay mansang ginripil o kung ginbago padri mo iba tamanan na same gihapon ang ining regulation so lang tawon takulano na yung matabo kay para iya sa EOC hindi Action Rex na tingala kung naglain ng quarantine status ang pila ka mga area subong 1 million ang nagabot nga vaccination no vaccine sa Sinovac 1 million dapat kaniya mo lang na nga naglalakat naman sa hindi amo nga sige na bakuna sila ni Vice Mayor hindi masilain mo lang data ito na padala basi kung simpo ni Guramas patong natamdan sang taga National IETF to basi nagulas ang para ni Kwan kundi pa naglubo pila na kadlaw ang Bacolod amo pa yung pagpaidalo man sa MECQ ay na no ang Negros Occidental GCQ yan no proposal man ang proposal sa proposal mas tidi sa GCQ yun ako kuha natin sa repisyon ng laan ko ng kaso tawag tali Action Rex kay ang kapalaran sa Nicola nag-promise to si Ma'am M after sa meeting nila kung maglawig din man basi sa afternoon or sa gabi karon magka-update siya kung anong result kada try ta karon makontak ang taga regional IETF kung ano man ang recommendation nila sa sila nila pag-away karon sa magkulog na appeal on the recommendation ng pagwa sa National IATF ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 na aton oras. Karon sa hapon may pila ka pag sinapol nga hiwaton ang local IETF kag national IETF man kag regional office ang IETF no para nga mahibaluan tagid kunano ang mangin direksyon sa palabuton nga July 16 kaya muning
appeal sa mga alkalde mo. Hindi man lang gani syudad sa Bacolod ang nag-a-appeal. Ambot nga, kung din pa nagdubo ang kaso sa itong nagliligad, ara kita gyapon sa GCQ, sa MGCQ status, pero taas ang kaso. Anay nagdubo na, ay, ma-MECQ naman tayo, Modified Enhanced Community Quarantine. Okay lang naman kung wala sang pag-gios. Pero under sa MECQ, may mga limitasyon nga gios mo. Amo nang marusadya katama nga sitwasyon. Ha? Ulaton ta kung anong mangin sabat sang National IETF sa apilasyon sang Regional IETF, no? Kag local IETF, not only Bacolod, ang Iloilo nag-apil man, ang iban nga probinsya nag-apil man, no? Kung anong mapabutyag nila sini, ambot kung din nagakuha sang datos ang National IETF, ha? Yung adlaw-adlaw ga report man ang aton sining local IETF sa ila to, ambot kung din sila ga pangita yes ang ay huugid mga datos nila nga daw hindi magklaamo. Akson no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo dugay-dugay mga kaaksyon sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang ha, relax lang. Santon Plus Herbal Soap anay sa mga kaaksonta. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin, Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang, no? Kay pangbasahon ta na yan ay mga mensahe ninyo, no? Kay Alex Montesa, siling niya, MECQ daw mawad-an naman taliwat sang puding si Rex. Transportation provided naman ni kasyudad. Ate, way pa man mabalaan, MECQ, kunang giho, MGCQ gyapon, ate, solve lang na, okay lang gyapon Pero MECQ daw lain-lain guro ni sir, no? Brian Salazar Pacardo, ginatamyaw lang from Cebu, si Brian Salazar Pacardo. Kay William Osera Celes, watot naman guro o gani man. Salamat kid William mani naman siguro Radin Bahande. Thank you gid Radin Bahande sa Panyaga, no? Tamyaw lang ni Sir Alex Montisa si Papang Joe, Mamang Lolita, upod sa ila ni Ma'am Jen Ali kag Ma'am Jane Dialagdon sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid. Junjun Diamante, may lang nga pagpamati John. Kay Ogares GR Malakad Harley, mga sir, mayong udto nga mabalik pa sa MGCQ. Hindi MGCQ, MECQ. Hindi MECQ. Hindi MGCQ, kundi MECQ gid. Sige. Thank you so much, Ogares GR Malakad Harley. Kay Radin Bahande, may lang nga pagpamati sa Villamonte. Wala na natupa ila sa Rexia, pataka na lang na ginagutom ng mga tao, ginbalik na Manila, kadugay na mag-eleksyon gani man. Raden Bahande. Michael John P. Sison, may lang pagpamati sa Proc Brotherhood, Barangay Sumag, Great Kulang Victorio, Daddy Pok Hizon GR, no? And Solgar Probiotics. Solgar Probiotics. Gapara urok-urok nada sila patunaw-tunaw sang Panyaga. Ayos. Thank you so much, Michael John P. Season. Maita Plandres. Gatamyaw lang kay Aiza Menteza Hoxon, no? Salamat gid, no? Okay. Next is Yorb Quinyol. May lang nga pagpamati. Dugay-dugay ko ba wala nakapamati kagalantaw sang video sang programa mo. Kay subong pa lang mo nakabalik. Yorb Quinyol, thank you so much. Toto Aldrin Limaco, ho, kamusta ka na? Toto Aldrin Limaco present na siya, no? Ayos. Kagawa Dimbong Jocampo and Myla Primavera, mayong hapon da Inday Myla. Kamusta ka dira? Inday Myla Primavera, no? Thank you so much, Gid. Humalumina, sang Barangay Tangob, thank you, Gid. Slasser Sumugat, thank you man, Slasser Sumugat. Jerry Acero, mayong pagpaniagada, Jerry Acero Jr., no? Madam Virgie San Antonio Olpenda, shout out lang kay Jennifer Hormigos sa Istom Suan, kag Lydia Bustamante, kag Bibing Bailon, kay gapamati gid ni sila subong sa imo nga programa. Ayos, dagang salamat Madam Virgie San Antonio Olpenda, no? Bert Hiraposco Caraballo, wala kaagid akop, dapat amuna ang hatagan pribileyo sa iban nga pungsod na himo na gani na sa aton niyang hindi mahimo gani man Sir Bert, no? Thank you gid Sir Bert Hiraposco Caraballo, no? Joseph Nabalitan Kasag, dira sa Kyuday Resto Cafe sa La Carlota City. Salamat gid.
April or Sabia sa Masbate. May lang nga pagpamati April or Sabia. Virgo September, may lang nga pagpamati Virgo September. Erwin Bailon. May lang nga pagpamati da. Kag sa iya sining misis nga si Rosela Abbas Bailon, no? Kag pamilya, okay. Salamat gid sa Erwin Bailon kag kay Mrs. Dira Rosila Abbas Bailon. Daday Hilado, may lang pagpamati, Daday Hilado, no? Munien Ramos, thank you so much, madam. Pamati sila sa barangay hall. Di na nga barangay, madam. Munien Ramos, thank you so much, gid. Marilo Travilla Catinoy, kay Badski, may lang pagpamati, Badski. And, sige. Angela Liarte gayon dato. Ara nakita kuna. Okay. Angela Liarte gayon dato, no? GMAs Diaz, may lang pagpamati GMAs Diaz, no? May lang pagpamati kay Mamaya Cecilia Diaz, kag sa papa niya nga si Boboy Hison, kagang tupad ko balay nga si Tito Alex Fahalungo, nagapaurok-urok gid pamati sa barangay Lantad sa Sitio Dapdap dira, no? Sa Silay City. Salamat gid sir, Jim Ace Diaz, no? Almira Lema sa Malasarte, may lang pag-monitor. Angela Liarte gayon dato ara naman. Si Jocelyn Song Comedia dira sa barangay 10. Thank you so much gid sa panyaga, Madam Jocelyn Song Comedia. Salamat gid, no? Ana Sinoro, Cory Bidaha, Eli Jaime Trestisa, may lang pagpamati. Tamyaw lang si Papa Edwin Trestisa, sang happy birthday Papa. Ay birthday sige. Eli Jaime Trestisa. Gatamyaw lang si Alex Montisa kay Ma'am Jane Gian Resisio, kay Ma'am Atia Kim Iriman, kag Ma'am Lily King. Ayos. George Espayos, may lang pagpamati. Tamyaw gali si Nang Jocelyn Tambanilio, asawa ni Joey Tambanilio, gapamati sa Action Radio. Galuya lawas siya wala daog sa STL. Sige George Espayos, no? Ay way na mga message, so nagkaladula na. No? Kadto to sa daluma na yun. Sa ibang tang mga kakso, no? Tamyaw lang ni Ana Sinoro si Amber sa si RR Amber sa Concepcion Talisay. May lang ang pagpanyaga. Salamat gidalin sa kay Ana Sinoro. Palasuelo, Mikey, kay Perez may kane. O sige, salamat gid from si Palay City, si Palacio, Mikey. Perez Mikey. Ay, pwerte. Toto Balulot, may lang ang pagpamati. Si Jose Talunan, paniaga ta sir, Jolo bilang paniaga ta. Ate, okay na. Suset Alunan, no? Edwin Viles, may lang pagpamati. Ang curfew, ano oras? Way pa mabalaan, sir. Mitingan pa karon. Pelton Lipora, sang Pasay City. Marilo Kahilig, sang Barangay 1A, Manapla. Thank you so much, Gidinday Marilo. Okay. Thank you so much gid sa lunch, Gian Resisio. Inday Plaza, may lang pagpamati. Nagbalik na tayo. Damo na sila. Sige. Amber from, Father Amber ne? Sige. Thank you so much gid Ana Sinoro, no? Father Amber. Kay Sep Jos, may lang pagpamati. Happy birthday. Utod ko nga si Josephine Rice. Happy birthday subong ni Josephine Rice. Thank you so much gid kag happy birthday, no? Ma'am Vanessa Mayo, kay Doc Mayo, sang Minnesota, may lang pagpamati. Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob, Jinky Dialagdon, sang Phoenix, Arizona, kag sang pamilya Dialagdon, Rafaela, sang Pandanon, DSB. Salamat gid Sir Alex Montesa, no? Okay. Palasuelo Mikay Perez
Muni Mikay Perez ne. Mikay Perez Maika. Amo na sa. Sige. Maika Perez. Amo na siya. Sige, si Maika Perez ni Guro. Palusuilo Maika mani. Maike. Sige, Barrio Garay. Salamat, gid, sa mensahe mo. Ayos. Sige. Thank you, gid. Salamat, gid. Sige, daligid lang. Standby mga ka-aksyon. Daligid lang kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod
sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sansagan mo ang kalintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo. Balikan natin ang aksyon balita. Banak bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:43. May lang pagpamati kay Hope Magtubo Solomon, no? Kay Hope Solomon may lang pagpamati kag sa iya sining bana nga si Felix kag ang anak nila nga si Calvo Gangoso. Samtang nagapahuway. Thank you so much, Hope Solomon. And sa kay GR Tingson, may lang pagpamati sa Manapla, sa Barangay 1, no? Kay Lula Sitas Balbulyag, no? Nga nagpamati sa kag sa Tingson family. Thank you so much, good GR Tingson, no? And sa kay Iboy Sarabia, may lang pagpamati dira sa Barangay Sagang La Castillana, and Romar Tamayo dira sa Bantod Baliwagan, kag kay Romar Tamayo, no? Sige, happy monitor lang da. Kag kay Torres Alex, may lang pagpamati sa Purok Laurel Mansilingan, kag kay Maymay Torres, no? Thank you, Gid. Salamat, Gid. Ayos, kay paring Benji Felizario, galing ka monitor sa Marikina, ho. Thank you so much, Gid, paring Benji Felizario. Kag Dorong Regine, may lang pagpamati sa Narita, Japan, kay Dorong Regine. Kag Flor Pableo, dira sa Mualbual, Cebu, kay Flor Pableo. Kaduan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Sa Kapitolyo Provincial aton hibaloon ini may kangtanan sa gobyerno provincial, may kabudlayan kun ipaidalom sa MECQ ang Bacolod suno kay Provincial Administrator Attorney Diaz, no?
Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hidavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Aksyon Rex sa may ara sang kabalakaban nga nabatsagan ang gobyerno provincial bagi sa kay Governor Bong Lacson na paranglit nga desisyonan na kiti pinal nga ang surat sa Bacolod ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ. Suro kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II ang matabo si reaksyon Rex nga ti ma-adjust man ang provincial government kay ban ang provincial capitol building para nahamtang sa maya sudad sa Bacolod no ang delivery sa basic services medyo maapektuhan man na Baledias bangod ti limitado ang hulag sa tagsa-tagsa ti kon mag-MECQ laban-laban nga mag-implementar naman sa kinatuwag skeletal force ang provincial government plus ang pag-approve sa mga projects ang payment ang transaction diri sa provincial treasurer nga talatapan maapektuhan man aksyon Rex nagapangamuyo ang provincial government kabay pa manapot ang best possible scenario pag mapaboran ang ining apelasyon nga ipadala o kung ginpadala ni Mayor Ping Linardia dito sa Gobyerno Nasional o sa NIATF. Sabahin naman niya sa quarantine classification sa Negros Occidental, tambal ni Diaz ti ma-comply lang kay mati ginpabilin niya gihapon sa MGCQ ang Negros Occidental. Why movement? GCQ lang gyapon ang probinsya ya? Yes, GCQ. Oh, GCQ lang gyapon ang probinsya. Correct. As is gyapon aksyon Rex. Ma-comply lang niya ang provincial government o galing kay Ambal de Diaz dapat kuntani mo manisurat sa Bacolod nga hindi magsalangisag balakson Rex nga mga transaksyon sa konhulag sa mga tao diri. Yari sa Attorney Diaz. Sa atong tanan, we know that it's really going to give us a lot of setbacks economically in terms of delivering basic services, ma-disrupt man siya sa aton. So we're hoping that the appeal, I think that they're going to appeal their classification and that their appeal will be given due course by the National IATF. So for the good of the province, it's really advantageous that the quarantine status of Bacolod remains at GCQ. Ang kamay laban sa reaksyon ni Attorney Diaz. Ang schedule naman nga pag-abot kundi kahapon ko report na ito ng schedule pag-abot rin sang tugang nga supply sa AstraZeneca July 15 bali nag-atras naman nagsunod sa kadlaw July 16 naman niining 3,500 doses sa AstraZeneca kabahin na sa ginpahinan pundoya sa provincial government kigastuhan gid order nila 100,000 doses 3,500 na mag-abot buwas kadlaw o sa July 16 magkatihanda naman ang mag-transport sa sining sahi sa bakuna. Pantagid, mayara sa information nga nabaton ang provincial government sa nagligat nga Hulyo 12 porte sa mula mga adlaw gin-anunsyo ini ni Attorney Diaz nga ang Department of Health kon na DOH Region 6 mayara sang natalana nga pag-deliver sang bakuna nga Sinovac kag Johnson and Johnson ari na Rex pag-uwi nga sahi Sinovac kag Johnson and Johnson gintikod bali Action Rex ang doses sa bugos ka Western Visayas si siya ay pamabalaan kon pilang ulwatado dito sa kada probinsya sa bugos ka Western Visayas 141,566 doses sang Sinovac kag Astra akon Sinovac kag Johnson and Johnson. Para naman ni Action Rex tigana sa nalakip sa A2 kag A3 priority group. Way pa mapalayag kung sano nga pizza i-deliver ini kag wala pa gani sang datos kung pila ang mag-abot diri sa Negros Occidental.
Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Negros Occidental Capitol, no? Kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba mapandukpo tanay, no? Si Aksyon Alvin Graba, mga kapulisan sa probinsya nagapanguna sa weekly police operations sang Birada Simana sa Bugos nga riyon size. Galing kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex kung crime prevention ang pagkakambalan nagapanguna ang Negros Occidental Provincial Police Office nga may maayo nga performance in the relation sa Birada Simana na sunod di kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Ining Brigada Simana o rather Birada Simana diri nagapakita Aksyon Rex kung ano bala ka bakas o kung ano kadasig sa mga kapulisan nga mag-perform sa ila nga kuan sang ilang duties and responsibilities in relation sa pagpandak sa illegal gambling, pagdakop sa mga illegal drugs, kaga iban pa aksyon na Rex sa isa ini ka proyekto man sang kapulisan umalim pa man sa una ugaling kay kung kaisa suno sa iya kung kulang ang performance sa mga kapulisan from top 1 mahimo man kung kaisa mangin top 2 required gate sa tanan nga mga kapulisan especially sa tagsa ka mga chief of police nga mag-perform sang ila sini nga mga responsibilidad especially ay sa ginatawag nga simultaneous anti-criminality law enforcement operations sa diin within the week action na Rex dapat may report ang mga kapulisan ngay gapasa man sa PPO as required mismo ni Police Colonel Romy Palge. Ari ang pahayag aksyon na Rex ni Abigail Donasco. Weekly naton sa buong Birada Simana, gina-consolidate pa naton sir ang figures siya. But when it comes to ito sir no, ang mga illegal drugs natin, loose firearms, always po talaga tayong nangunguna sir over other provinces natin sa Police Regional Office 6 no, sa whole Region 6. Our previous year no, na conduct natin ng yun po ang Birada Simana po, ito po ang tinatawag po nating campaign against illegal firearms, yung loose firearms natin, yung illegal gambling, and illegal drugs. Simultaneous po iyan na kinakonduct ng mga police stations. Aksyon na Rex kabahin ni isang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco ginkamusta taman Aksyon Rex as to sa body cam o kana body camera nga pag-ausaron sa mga kapulisan sunod diri kay Abigail Donasco karon subungid nga adlaw umpisa ang tatlo ka adlaw nga seminar o kun short course parte sa husto nagakaigo nga pag-usar sining body camera ginlangkoy o kun gin pamangkot naman sa action na Rex kung bala may masasin nga allegations nga posible paunta tabi ni Chief PNP General Eliazar ang pag-usar sini. Ari ang pahayag ni Abigail Donasco. Actually, ang ating COPs po ngayon, they're undergoing this 3-day seminar on how to utilize and use these body cameras. After po sa ating COP, susunod na po yung mga personnel po natin no, na gagamit nitong body cameras. And by that time po na okay na pong orientation, briefing, and seminars, and short courses is makagagamit na po talaga natin at makakapag-start na po tayo sa paggamit nitong body camera. Just her saying that Chief PNP plano nga i-suspend for the meantime ang wearing of body cam. I don't think so, Sir Alvin, kasi po nagsiseminar na po ang mga hepe natin on how to use these body cameras. But that will also depend on his wisdom kung ano ang magiging desisyon niya. Pero right now po, ongoing po ang seminars nila. Sa mga sa kabahin sa nga Huwag pa sila kabaton sang mando da? Huwag pa sila kabaton sa nga mando. But suno sa iya, di magadepende ni sa wisdom ni Chief PNP Action Rex.
Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkalod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Bacolod or sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension na vitamin D3 anayhong nagasuplemento sang vitamin D para sa ikayogid naton sa aton sini nga panglawas ba perti ang immune system ta ginapabakod yaman ini kag nagasuporta man sa katulanan ta no muling mayo sa naniguro daw personal naman yung imo Janet hindi na di pag-iagi sa radio ho sige ayos kay Delia Liabe may lang pagpamati dra sa Charito Heights Barangay Granada Delia Liabe no Mike dyan sa Moldesiba may lang pagpamati sa Moises Padilla dira gabugtaw pa si Ma'am Vanessa Mayo yara pa siya garik pa siya G.R. Tingson sa Taytay Rizal gali ni siya. Okay sige Thank you gid. And Macdo Custodio Causo may lang pagpamati no. Corazon Villases Gayo ga monitor kag Ma'am Liberty Binitin Obaldo sa Easton 4 Mansilingan. Ayos. Sige kantuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa presensya sang duwa ka eskapibla sa Negros Occidental District Jail sa Barangay Alangila negatibo suno sa hipes ang Police Station 5 kay kahapon ginkadtuan nila to hasta sang kagabi wala sang presensya no. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex dili kita sa mga aksyon kag birada nga mga Ayo di purma. Aksyon kag birada ha. Birahon tani. Birahon tani ang mga balita. Ati okay Kay kwaon tana ang evergreen. Ati. Ara na. Oh, very good Action Rex, no? Ara na Ako yan. yung balita dira, no? Kay may kuwit-kuwito na kita. Pag may kulukan duso na kita. Ayo di purma. Kuhitong kakanduson kita. May lang ang pagpamati da kay Inday Marnie Marnie. Ayo di purma. Sino na siya? Si Inday Marnie bla? Ang tao nga. Nga maalwan. Of course, sa presensya man ni SM Oo, kay kung wala kusina, mayo ko.
Duwagin sila, no? Duwagin sila. Dapat Duwagin sila. i-recognize Maring mo dapat gid, no? agad nga tamyawon ta sila kung may kuluwaon, no? Ayo di purma. Para nga daw hindi na madugayan, no? Laban nito. Kayo man si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto ba? Gali? Kayo sila pasiling mo nga si Marnay kag si SM eh. Ati, kaisin din na si Sir Pablito. Daw abot nila eh. Abot yan na. Oo, abot nila kay Action Rex, no? Si Torres Alex to. Gano Inya, siya? ara iya na ina iya ara na ay garagamak naman radyo ta. Ay pwede garagamak. Garagamak ida. Oh, si Lilia Taton kay damo na sila nagbalalik di sa page nato no nagbalik na mo. Gani. Ay, belated happy birthday gali Action Rex. Kay? Aton ging listener, isa sa listener sa barangay Panokoy. Si Nanay Jim Kibrar Saldua. Oo, kay birthday kahapon Action Rex mo. Ay, gali. Gin-invite ako gali kito na nangalang ko bla kahapon kasi kapawayway ko sa second dose ko nga vaccination. So ginaulat-ulat ko to kahapon sa balaya, no? Dira sa may Facebook bla sa mong. So sa kay Nanay Jim Kibrar Saldua, happy birthday belated kid, no? Kagasalamat sa imo sining Praska Lumpia. Ba, kanamits basang Praska Lumpia. Namin na si Nanay Jim Kibra sa duwa magimo lumpia Action Rex. Lumpia prito, lumpia nga Praska. Ba. Bayan blaka may chimpo, pati lawon ta ka. Abi ko dalon mo ko. Ayo di purma. Dalaan ta ka okay. Hindi ka na magkantoya. Dototoron. Ay, tutudo niya ni Nanay Jim Kibrar sa Hindi duwa. na Nanay Jim Kay natultura di danang balay kong daan. Di ka daugto ka pamatin sa Action Rex. Galing. Sila ni Mami Opilia Oy. Si Mami Opilia Oy, Mami, good afternoon, no? Mga senior citizens na ni Action Rex, nga ikaw ang ila naging paborito. Ba? Ayo di purma. Si Mami Opilia Oy kag si Nanay Jim Quebral Saldoa sang barangay Pahanokoy. Preparar na, no? Preparar na Inday Marnay kay pagkatapos ko report, ara na kami nila. Itimbre lang di day Timbre lang ko na ara. I-text lang day. Papalumba kami kagawa. Si pare Jimmy Ulate Gano siya? Gapa shoot out to kuno kay ato sa Dalom Kahoy, no? Dalom Kahoy. Gapa beautiful eyes naman siya. Beautiful naman sa kadaan. Eyes. Beautiful eyes naman siya. Pare Jimmy Ulate. Sa dakmadwas ang sagay to siya gapa beautiful na sa nga daan niya. Puno lunok naman siguro gapa. Lunok. Puno lunok kag balon guro kuan ay. Ano? Luyan nga tapon. Ayo di purma. Luyan nga tapon ang katapat ni Tilirati sa dalom sang lunok. Okay? Ano ning presensya ni? Wala to madakpan? Kahapon gito negative Action Rex eh. Ang lambiyong to sa station number 5 ni Police Captain John Christopher Masangkay, ang EPS station number 5 po sa mga taga BGMP kay pinakatimpre sa ila nga may duha kuno ka lalaki nga nakita nga daw nagalakat somewhere sa may duha ka purok na. Ang purok ka Benes kag purok ka Kabutungan, Barangay Alangilan. Di amo nga nag-responder gila ng station number 5 opo sa mga taga BGMP pero negatibo Action Rex ang presensya ni Francisco Ipogon kag Alejandro Montoya bali amo na niyang duha sa lima nga nabilin nga wala madakpan sa pulis naton matapos kini sila ang nag-eskapo or palagyo sa bahin sa Negros Occidental District Jail dira sa Barangay Tabunan sa to nagligad nga Hunyo 29, no? Disunod sa kay Police Captain John Christopher Masangkay hepe sa station number 5 nga duha to ka oras sa ilang lambiyong sa duha ka purok pero negatibo gid kung may nakita kay mangurong residente dira Action Rex sang tawo posible ba siya nakita na to tung buang bala nga masami makita naman dira
nga nagakaon sa pangigaron aksyon na Rex, no? Okay. Kay sila nila ba si Amoto bala si Francisco kung si Ariandro nga ginapangita sa taga BGMP. Pero nagbili na to sa mga picture si Captain Masangkay sa duha ka purok sa mga residente para kung makita ang Manila kag na may mga description nga mo itawag nila yon sa station na number 5 o kung hindi gani sa BGMP para nga marespondiran daw nila kag matagaan sang aksyon. Yari si Masangkay sa interview sang aksyon, radyo. Kapon sir, mga around 3:30 p.m. Naka-receive kami dito ng info na allegedly may sighting sir. So, umakyat po yung tropa dun sir sa taas. So, may Sinda Benes na area sir. So, binvalidate kami sir, mga sobra 2 oras kami to. So, negative man sir. So, ang gambal man to sir nila na may makita lang sila to na 2 katao. Hindi na nila na anong tsura na dito. 2 lang ko ng tao. Tapos, may dala ko ng mga tulog lang. Lang kita naman nila, laglabay lang sir. So, ang mga tao siguro na ano lang nila alabot lang nila sa istorya sa ila ang nakapalagyo na arada sa ila so alerto lang hindi nakatama minimo namin ibalibot na naman siya so negative man to siya ang 2 ka pagdante pagkati namin to siya after namin ibalibot so ganda namin na negative pero ginambala namin sila na maging vigilant lang sila nabutang kami to ng mga picture at sa dalo sila kung naging itsurang pero damo lang sila report sa ang damo man kami kabatang report sa pagbalibot negative man so ang ato na kapulisan together man sang BGMP sige man sa pangita sa mga pagdante. So, ganasyon man naman na either kung arada, bakit naman ito mga palagyo na diligan nila. Aksyon si Police Captain John Christopher Masakay, ang hepe sang Police Station number 5. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbalog report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa sa isang aton oras. Sige, salamat gid sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Makabulig sa constipation. Ng constipation niya muna siyang mother of all diseases mga kaaksyon. Aranda tanan-tanan na nga gidabatsyag sa lawas ta. Wala ka sang iban nga pangitaon pa tumarka Evergreen Herbal Capsule, no? Kayang Evergreen Herbal Capsule gintingob nga puwersa sang 7 para sa Iloilo, dire kita naiho sa syudad sang Cadiz, isa ka personang nakaangkon sang kaso matapos nga ginaresto ini sang kapulisan. Kay nagpicture pa ni siya sang hubog nga nagahigda sa dalan kag ginpost pa sa Facebook. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, arestado sa kapulisan ang isa ka 27 anyos nga lalaki matapos nga siya nakangkon sa kaso sang iyaging picturean. Aksyon Rex, ang isa ka hubog nga nagahigda sa dalan kag nagahublas pagkatapos nga sila picturean gin-post nga ini sa social media o sa Facebook bagay nga ginbalikan man siya sa nga pamilya. Gidakop ini bangod kay may ara siya warrant of arrest sa 2 ka mga kaso kag ini nga kaso ang pagbelar sa Republic Act 9995 Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 kag ang isa naman ang mga pag-violation sa Republic Act 10175 ang Cybercrime Law o Cybercrime Prevention Act of 2012 nga sa diin na-approve sa itong September 12 sa muman nga tuwing 2012. Ang ini nga kaso naka-apit sa ini July 5, 2021 nga ginisyo sang RTC Brand 60 batok sa kay Calvin
Villanueva y Batubatan 27 anyos sa edad kag residente sa Purok Malipayon, Barangay Daga, sining siyudad. Base sa sining pagpahayag, wala man aton na record kay di man siya luyag, pero suno sa iya nga mga isa katuig naman nga kaso, kaway gani siya magdumdum gi-file sa kaso, pero ginreklamuhan siya the time sa nga nakita sa Facebook ang ining picture sa gin videohan sa gin picturean ang bata mismo sa amo nga gin picturean niya kung akusado amo ang nagpaningho agod na ma-file ang kaso. So bangod sini ati nagakinanglan gid si Action Rex ang 100,000 pesos para sa sining piyansa sa cyber crime law o kung Republic Act 10175 kag 70,000 ka pesos naman para sa sining Republic Act 9995 ang Anti-Photo and Video Act of 2009. Ini siya karon ang nagaproblema kagyara karon panayon nga ditirado sa bahin sa Cadiz City PNP matapos nakpan ini kahapon mga alas 11:15 ang takda sa amuman nga lugar. Report kita sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Robier Guting report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Launa 11 na nga ton oras. May lang pagpamati kay Eliterio Parcondayon. May lang pagpamati Sir Eliterio Parcondayon. Kay Patrick Macalipsay dala sa La Carlota. Okay. May lang pagpamati Dandan. Victor Togaf, may lang pagpamati. Shout out lang na mga upod ko na sa merchandiser sa Upboat Morsia, no? Kag sa staff nila sini. Thank you so much, Gid, no? Kag sa kay Jenny Solgon dira sa Banwas ang Valladolid, Negros Occidental. Kay Babes Navarro, Hortalis Baliguas, may lang pagpamati dira sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7, no? Ayos, salamat gid. Ayos sige. Daligid lang mga ka-aksyon kaya rin ang ato sining partner ho. Ang Aksyon no Radyo Iloilo po dito kay Aksyon Mario Hilonggo manghisayod ato na isang balita gikan sa regional office, no? We have Aksyon Mario Hilonggo sa Aksyon Radyo Iloilo. Welcome Iloilo, may ngapon Aksyon Mar. Wide Sunday broadcast o po sa aton counterpart sa Aksyon Radio Bacolod with Aksyon Rex Cantong. Check ta si Aksyon Rex. Abdol, maayong hapon, welcome Bacolod. Dol, mayong hapon, mayugid nga hapon sa inyo dira, no? Sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Diri sa Mundol daw okay pa man, pero ti ang pagsinapol sang lokal ay ETF namon hiwaton karon sa hapon, no? Bangod man nga tigin pagwa sang may mga information nga naglabot diri nga MECQ ang syudad sang Bacolod umpisa July 16 tubtob 31, no? Do mo nang diri sa Bacolod. Pero dira sa inyo ti do bati ko mga business group ninyo dira or business groups ninyo dira sa syudad sang Iloilo nag-apil man sa National IETF, Dol? At nag-meeting subong aga si Mayor Tranya sa mga business sectors diri sa syudad sang Iloilo, si Governor Defensor nag-sapol man sa Provincial Disaster Cluster sa Iloilo Provincial Government. Kay manti nagwa ang information nga ang Interagency Task Force nagrekomendar sa mangin quarantine status sang Iloilo City kag Iloilo Province nga posible pa idalom sa enhanced community quarantine o kon ICQ. Ma-appeal diri ang amon nga mga opisyal, si Governor Defensor kag si Mayor Jertranya sa inyo daw MECQ kamo, hindi bla Bacolod, MECQ ang Negros Occidental, GCQ, Abdol. O ti kuno-kuno pa man lang na nga ma-MECQ ang Bacolod, GCQ sa gihapon ng Negros Occidental. Amon di gapi lang kami kung GCQ lang, okay man lang kami diyadol.
Kung din pa yan nagnubo ang kaso, dito pa yan ma-im-ECQ kami iya. Ay nano, ini nga sitwasyon nga. Tinagapil man si Mayor Bing Leonardia Deriho sa National IETF. Wala pa galing say ang National IETF mo. Ang iban pa na nga mga probinsya sa Rion Size nag-apil man sa National IETF. Kaya do, ano niyang plastada ni nga daw ginpareho. Okay na kami diadol. Ti kung mag-im-ECQ pa ang Bacolod, ti mabuhinan transport namon, mga bukas diri nga mga kalan-an namon, dol. Draya sa inyo, yahaw, dol. Ang mga protocols na gina-implement during sa ECQ status, ate, why na ning mga ang ma-implement ka sa border restriction, ma-implement ang quarantine pass, ang mga establishments ni sirado, magluwas lang sa mga essential establishments, ti kadamo sa mga dapat lantawon sinadiri Abdol, kay bala mo naman ti kag sa ato matagparmati kung ECQ ang movement ng tao tama kalimitado, kag ang isyu pa sinadira kag kung ano ang matabo kay ECQ suportahon sa pagkaon sa gobyerno ang mga lugar nga napaidalom sa ECQ, Abdol. Amo gani man ti sining ni Mayor Jerry Triñas yuda gani sang Iloilo ti mademand sa kulo sang 150,000 ka food packs sa DSWD6 kada semana. Ti kaya na sang DSWD6 ninyo? Gapamiripiron tong taga DSWD o since taga DSWD namong kaya na makon mo kung imagine ang 150,000 food packs. Iloilo City pala na why pa na nakaangal ang taga-province of Iloilo. Ang population sa province of Iloilo mas dako kung i-compare mo sa city, kay ang probinsya composed of 42 municipalities and one component city mo. Kikina gani ang interview tadi, nakuha sa reaksyon ng isa sa mga alkalde, si Mayor James Esmeralda, sa Igbaras, suportado nila kag sila gaduso man nga i-appeal ang quarantine classification. I-consider bala, Abdol? Amo gani man i-consider na guro i-reconsider na sang National IETF nang ila sa nga ginpagwa nga status quarantine or quarantine status sa bugos nga Rion Size. Kagabay unta, dol, ma-reconsider nila niya para tuloy-tuloy lang blanggios ta parehas kay Brigadier General Miranda. Kamusta siya, dol? Ate, rekomendasyon pa man lang ato, basi pa lang man kung mabugtawan kag mabatian man sa nga taga IATF. Pero ano tong imo pa lang ko to si Brigadier General Rolando Miranda, ang bugtaw niya kapon siguro daw hindi mayo bugtaw ya kay kahapon nagpagwa sa iyang pagkasuplado on the air, Abdol. Gani man nga nagsinuplado ni sa yaman, nga daw pamatyagan ko daw first time nga natabo ni. Mati ko kay na to dol sa ginreplay ni SM da ninyo, John Paul, Tia, ay naling ko na anong nakaon ni isang regional director ni nga nagsali ni Sayad. Ano kadugay naman na nagbugtaw sa dol do? Nakabugtaw na to sa dol Galing kay ambot ko nano ginang nagtuhaw man sa paminsaro niya nga daw gina-question niya pa no. Ay nano nga daw hindi ko yakinsindi regional director sang PNP amo tong panabat niya dol. Amo gani na siling ko basi kon hindi bla mayo ang bugtaw niya kag siling ko basi kon ara bla basi sa duwa kadlaw blang ano gani na inang kon sa mga away lang di bla doga ka irritable kana kon ikaduwa nga adlaw mo, Abdol. Ti galing magsunod ka lang sa imo balatyagon perdi ka na dol, regional director ka pa naman. Kadamo sang nagapamati nga daan nga mga pulista magamutong actuation mo daw kauluya man to sir. Biligwata na sir, magtawag ka kag ti ko nagtaas gid man kuan mo pangayo ka pasensya dol, di bla? Ti sinogi kita abis na nga hindi magbaton sa pasaylo kon magpangayo gid man no. Ang tinutuyo taman lang di Abdol kay gusto man naton maklaruhan
for the sake of clarification bala kay ang pumuluyo nagahulat man sang clarification. Nagtry kita sa PCSO kay ang PCSO kung tani amo ni ang may pinaka may poder to explain sa sitwasyon subong sa status ng peryahan ng bayan. Bulan mo Abdol, diri sa amon ang peryahan ng bayan may legal na di nga kontrata man sa Action Radio tiga air kita diri kag atag man aya para sa aton nga mga kautorat nga matag para mati ang kontrata ya sang peryahan ng bayan diri sa Action Radio Iloilo. Di para man nga mahibaluan man naton kung anong status at the same time sa mga koridor man kiti ang pagpati nila yan legal mo. Di karon kun hindi naton ina mapaatagan kag hindi naton sila ma-inform so base kon ang sitwasyon bala nga imali man nilaya kon illegal kon ang ilagi na patayan kasi ang pagpati nila yan legal. Di kung tani ng PCSO man, kung may buot man, kung may kalag man, sila ni kung tani ang may responsibilidad man nga mag-explain o galing kay ang taga PCSO. Kung kadtuan mo to, tawaan ka lang ka dokumento. Pag hatao ka dokumento, bahala ka na daw, ikaw na lang mato-mato, interpretar, Abdol. Ay, oo. Daw, amo gid na. Ang ako lang naman tong nabatian ko, ang palayag ni General Miranda, nga daw hindi man ko kasaho. Sir, ang amon sinigabulig man lang kami sa kapulisan or sa kampanya ninyo kung ano ang ginakampanya ninyo, no? Ti kung nabutang sa illegal or legal man, tumanon ta. Galing kay hindi ko maintindihan kung ano tong basi kung nag-problema lang to sa dola na tabuan nga nag-problema lang. Ay, so hindi pagdalang problema, sir. Ibutang na sa pangilid ng problema. Kung nagatawag ang media sa imoda, at ipan naman mas maayo. Ay, hindi kay magsali ka. Ay, daw pamatyagan ko, mag-ulang kabugtaw ya, Dol. Naintindihan man na naton Abdol siya mo gani na parang kung illegal kag kasi hambal ito nga tanan illegal dakpon mo ti nakita dira ya sa punto di vista nga pang dakpon ang illegal kasi ang illegal ya dapat dakpon gid man o galing kita nakakonsentrate tabi kita sa isyo sa peryahan kaya amo ni ang may isyo legal Abdol kaya mo na nga ambal man gani nato ginaukay ko gani di ginalantaw ko gani bala sa accomplishment sa illegal gambling sang PRO6 ay daw laka pa sa nato sang mais gani kon ang ginatikal ni General ni Brigadier General Rolando Miranda nga intensified ang kampanya sa illegal gambling nang tao ko di daw nakalaka pa man gani sa nato sang mais ang accomplishment sang pulis sa illegal gambling operation nila. Amo nang tikal ni General Miranda, Abdol? Ti kondra sa inyo, naglato-lato kag malaka pa sa kwan sa amon diya, way gidya, Dol, way gidya, Dol. Dari sa Negros Occidental, kumayara man, ti sa ila lang na guro yung pag-insindi, pero dari sa amon, daw wala gidya kampanya against illegal gambling, daw wala lang yung illegal gambling diri sa amon nga may mga areas diri nga hindi man dapat i-operate diri ang pila ka mga operations ang PCSO natin nga gipasugtan lang ni sang mga kapulisan taya kadamo sang nagalagaw na di dola hindi lang ko galing magbitlang ni kung anong operations ni pero wala na diri classic example ang Bacolod nanong natabo Dol ay tuhod ka kung mo free galing ko na mo, free flowing ang legal gambling sa inyo, triple mangle, Dol? Ti amo ginadol ang isa ka pag-insindi kuman nga may mga lugar diri sa Negros Occidental ang syudad sang Bacolod nga hindi pwede kasulod ding amo na nga tinay-anay na. Sige man gyapon tinay-anay ang mga koridor nagalapta nagalutak lang diri sa ang mga kapulisan niya alano ti wala man mando mo way man kun nano nga mando nga dakpo ni sila hasta man lang tagaling sa munaing plastada dolho para mabalaan na lang ni General sino ganing inyong PNP Regional Director Dol? No
laka pa man at lato-lato sang mais pa-interview kag kon mag-interview sinoplado pa Abdol. Amo gani man dol, amo magani. Sa lingko gani sinungalan niya na dol sang regional director niyo nang lipat na ko sa iya. Ate si Brigadier General Rolando Miranda Abdol. Ate mayo man mayo pa si ang permina mo na interview da si PNP PIO Malong Bla daw muna sang na-interview permis ang Aksyon Radio Bacolod ridol mo kay General Miranda next time sir kay balokong ati base kon daw lain lang blang imo sining nga bugtaw natawgan ka sang Aksyon Radio Iloilo kagamuto yang panabat mo do hindi gid mo to ya sir do hindi ka official do koridor ka man sa hindi man istiil sa peryahan na, Dol? Mayo pagani ang koridor sang peryahan kung ikumpara mo kay General Miranda, Abdol. Wow, kabudlay gid. Sige kailangan lang na ko dolho sa wow, kadasig lang kay kadamo pa sang pinding ko di dolho. Ate, sige why problema sa rumaan duman kay parang Uwibes pa lang man sa rumaan, di ba? Kundi sobriyon ta naman sa rumaan. Sa rumaan naman, at least nakakita na kita. May tugon ka, Abdol. Basket gali sa rumaan, Abdol. Ika-game 4, basilipat ka? Hindi pa. Buwas na. Game 4 na, Dol. Buwas. Ati, larga ta, Dol. Sa game 4, buwas lantawon tani kung anong kapalaran ni sang team ta, din ka, Dol? Ati natural sa team ko sa team ko nga Phoenix Suns, ikaw yan, din kayaw. Ati mga Milwaukee ko, Dol, sa game 4, Dol, lantahon tani sa amon gihapon home court, Dol. Ati, why problema? Preparar ka lang galing sang imo dang inog panghampol sa umaan, parang ang imo dabla nga piko kagapalang nga ginakwarta na. I-preparar mo na parang sa panghampol mo, hindi ka matamaan lab, Dol. Pangampol gida. Ano nga pangampol ang punay. Sige Dol, kay daw ka lang alang nagid ko Dolo, hindi na ako mag-atras, hindi na ako mag-atras, hindi na ako magpalawig, Dol. Salamat gid Dol. Salamat, Abdol. Aksyon na kantong sa aton nga. Sige, si Aksyon na Mario Hilonggo sa aton siningataya broadcast no po ng Aksyon no Radyo Iloilo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daw ka kuan gid sa ato sining tiyempo may lang ang pagpamati sa kay Mylene Miranda ga monitor sa sining Odto. Ayos Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunyon kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom na drama. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:36 sa nga oras. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Sige, kita buwasa diri sa inyo sining palatuntunan. Daway nagita tiyempo. Pasensya gid sa way ta malabutan karon sa Action Reports Afternoon Edition upod sa kay Action Marlon Hinovia mabatean ninyo, no? Sige, salamat gid sa standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang badugay upod kay Action ang Defensor. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon